Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Mas nangin mahapos sa karon ang pagsulod sa probinsya sa Negros Occidental sa mga fully vaccinated individuals. Santo sa National Protocol, sunod sa kay Provincial Administrator Refrando Diaz, ang mga fully vaccinated individuals nga mayara sang verifiable nga vaccination card ang hindi na kinahanglan nga magpakita sang ilang nga negative RT-PCR test sa pagsulod sa Negros Occidental. Sa ilang nga pag-process ang SPAS, sunod sa kay Diaz, iga-present na lamang sa mga nagabiyahe ang vaccination card nga gikan sa MIS sa probinsya o kung na-issue sang DICT. Importante man nga mapatod nga authentic ang vaccination card. Nagsugod ini sang Oktubre 1 sunod sa kay Diaz. Wala labot nga mangin mahapos ini. Mabuligan man ang mga fully vaccinated individuals nga mas makamenos sa gasto. Ilabi na nga mahal ang bilis ng RT-PCR test. Sa karon, padayon ang uploading sa portal sa mga vaccination cards sa mga ginabakunahan sa probinsya sunod sa kay Diaz. Mga vaccinated really deserves to have more freedom in terms of travel or in terms of movement because they're the least threat sa aton nga healthcare system, no? Ang aton nga vaccinated nga mga kauturan did that to protect themselves and also to protect their fellow Negrenses, no? There's no other way to move forward safely except nga makapabakuna ang kalabanan or if not tanan sa aton nga makauturan.